Sa number 10, pwede mapilo ukon indi. Ini ang pamakot sa mga netizens matapos may nag-post nga wala ginbaton ang iya 1,000 ka pesos nga kwarta bangod ini ang may piniluan. Sang weekend dingin viral ang post sang isa ka netizen matapos nga wala ginbaton ang iyang kwarta sa isa ka mall kay hindi pwede mapilo ang bag-o nga 1,000 nga bill nga himo sa polymer. Nagresulta ini sa pagkadismaya sa mga netizen sa bag-o nga 1,000 peso bill nga kabudlay halungan. Kahapon nagpagwa sang statement ang SM Supermalls nga nagapaathag nga ang ginutod o kung nagisi bangod gamitan sang stapler lang ang wala nila ginabaton nga kwarta nga papel. Ang nakaagi pilo ang ilaya nga ginabaton. Kaina sang aga, nagpagwa man sang statement mismo ang Bangko Sentral ng Pilipinas nga nagaabiso sa mga retailers kag mga bangko nga batunon ang polymer banknotes bisan pa may pilo ini. Pathag sang BSP, himo man sa papel kun polymer bisan may pilo pwede sa gihapon mabaton sa payment transactions. Nagpagwa sang advisory ang BSP kasunod sang nangin viral nga post nga wala ginbaton ang bag-o nga 1,000 ka pesos nga polymer nga may pinilaan.